Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes Pitsa 24 na bulan sang Nobyembre tuig 2020. 31 kaadlaw na lang ang nabilin Paskwa na. 38 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Gobernador Lacson nagsaksi sa inaugurasyon sang COVID-19 laboratory sa Riverside Medical Center. Himamaylan PNP gin-inquest na ang duwa kadadakpan nga ginaligar miyembro sang New People's Army. NBI nagfile kaso batok kay Dr. Carmila Hinsole. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Kinatun-an na karon sang Senado ang health protocol kasunod sang pagpositibo ni Senador Bato de la Rosa kag isa pa ka executive official sa COVID-19 sadtong budget deliberation. Suno kay Senate President Vicente Soto III, iya naging mando ang pag-review kag ang Secretariat ginausisa na ang effectivity sang protocols. Madumduman sa badung adlaw sang ginanunsyo ni De La Rosa mismo nga nagpositibo ini sa COVID-19. Kag iyara siya sa Senate building sa tong Miyerkules dungan sang plenary debate sa ginaduso nga 4.5 trilyones national budget para sa tuig 2021. Ang mga nakakontak sa iya ang ginmanduan nga obserbahan ang kaugalingon sa posibilidad nga magbatyag man sang sintoma. Suno kay Senador Joel Villanueva, si Technical Education and Skills Development Authority Director Isidro Lapina, ang yara man sa Senado sa tong Miyerkules ang nagpositibo man sa COVID-19. Ang mga senador ikalima na ini, si Bato de la Rosa, siling ko kahapon bisan bato dotlan sang COVID-19. Ang una nga inigo sa Senado kumadumduman Majority Leader Juan Miguel Subere. Ginsundan ikadua Senador Sani Angara. Sinudlan ikatatlo Coco Pimentel. Ikaapat Senador Bong Revilla kag ang ikalima amo ini si Bato de la Rosa. Hindi magsalig kay bisan senador ka, presidente ka man
o anuman ang status mo sa pagabuhi, diin ka man nga bahin sang sektor sang sosyudad, hindi kalibre sa COVID-19. Amo na nga ang pila naton ka mga utod, kung may sintoma, magpa-doktor gilayon. Kung may sintoma, magpa-hospital gilayon. May pila pa kita ka mga utod nga wala nagapati sa COVID-19. May ara nagasiling niya sa pakas na nga tragkaso malang na. Correct, tragkaso ang sintoma. Apang ang igoya, delikado, kay makamamatay ini. Labi na gid, kon hoben ka pa, may edad ka na, kag kon may ara kang adaan, balatian sa inyo kalawasan. So, kung may sintoma, insigida, pa-hospital. Ining wala nagapati sang COVID-19, delikado ini sila, tay bangod mahimo, makalaton pa sila sa iban. Kay wala sila nagahimo sa anuman, nga pag-andam sila kaugalingon, bangod wala sila yan nagapati sining COVID-19. Classic nga himplo sinang abyan ko. Napatay siya, kay kung tani nabuhi pa kon nagapati lang siya sa COVID-19. Amo na bla, kanugon. May kwarta man, makasarang man, galing, kay ang prinsipyo dinatindugan nga wala nagapati sa COVID-19. Nga amo ang nagtapos sa yahulam nga kabuhi. Masubo lang, kay daw hindi pagunta ni panahon, kay kung nagtuo ka, nagpati lang siya sa COVID-19, mahimo, buhi pa siya subong. Amo inang siling naton sa aton mga utod, kung ano ang ginapaandam sa aton gobyerno nasyonal, probinsyal, kag lokal, kung ano ang mga pagsulundan nga dapat sundon aton ina kooperahan kay para ina sa aton ikaayong lawas. Batuan naton ang COVID-19. May baksin man o kung wala, sa panahon nga ari siya, batuan naton, kag tindog kita nga buhi, tubtob nga mag-iskirda, tubtob nga magwa kag matapos ining virus nga ni, nga nag-igo sa bilog nga kalibutan. So, para nga proteksyonan ang aton lawas, kung ginaproteksyonan mo ang imulawas, ginaproteksyonan mo ang bilog mo nga pamilya, ginaproteksyonan mo ang bilog nga pumuluyo, ginaproteksyonan mo ang mga kaabyanan mo, pamilya mo. Amo ina ang epekto sa paghalong. Amo na importante. Bisan paano, tuman lang kita. Face mask, face shield, social distancing, 90, tubtob, 95%. Matindog kita nga buhi pagkatapos ka maglayas na ining virus nga COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa Bilog nga Dakmanwa, sa Bacolod, Bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta na kamo? Martes na, kamusta mga merkado? 7 minutos na nakaligad ang Korpio. Kamusta ang aton sini mga driver? Kamusta ang baligyan ay presyo sa merkado? Kamusta ang preparasyon sa aton mga kauturan samtang nagahilapit na ang bulan sang Disyembre? Pila naton ka mga utod sigurado supot na agod nga may ibakal sang bisan ano lang nga mga regalo sa ila sini kaapuhan, sila kabataan, sa ila sini ihado et ihada. Musta na ang mga dalanon sang syudad sa Bacol. Kamusta na ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Inatanan, idulong sang aton patrol samtang nagalagulad sila sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Como Martes subong, sigurado ang nagaman sang aton patrol. Kung makita nyo na nga nagasakay sa patrol, sigurado madayaw kamo, dalaga et guwapa ang nagaman sa patrol. Wala na sang iban, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Balino nga kagkuhan sa tanan natin nga ka-Action Fred, no? Kag of course sa imo man, Action Fred, this is the last Tuesday sang Nobyembre.
Kasi next Tuesday gid action Fred gali exactly ang December 1 nga ti ari na gid ya mahambal na gid nga hindi na gid mapunggan ang tion sang Pasko action Fred. So pila na lang kaadlaw, celebrate naman kita sa December 24, 25. Kag of course, pag-welcome taman sa 2021. Kag damo ni gahambal action Fred nga kabay pang tanan nga naton nga ng mga negative kag malain yan na agyan action Fred magapabili na gid sa 2020 kay ti kung pamangkoton mo nga ay hindi nagid kami magbalik sa tuig 2020 pero ti kung paminsaro naton tanan action Fred kadamo sa mga realizations kag sang mga natun-an kag nakita naton action Fred no especially during in times nga do helpless bala kumbaga ang isa ka tawo but sa nagabulig tungod sa mga nagabulig action Fred kag characteristic kag trait especially gid sang Pinoy nga binuligon do amat-amat action Fred nga nagabangon kita ulukod kita tanan action Fred no especially sa nagapadayon sa gihapon nga pandemya subong man sa iban pa nga mga nagasulod pag action Fred nga mga kalamidad diri man sa aton pero we know action Fred no may mga rason ini tanan that's why nga mo nang sa iban bala mag-repent sa sins kag ti kabalo ka dapat magpatawad action Fred no pero ti anyways diri sa syudad sang Bacolod though mabungol ka kisa action Fred may times na mabungol ikaw sang kalinong may ara man nga makibot ikaw kung ano man kinatabo subong abi nga kagahon o kung kagabi action Fred pero subong iya naglabay kita sa libertad de action Fred amat-amat naman nga nagasinulod ang aton sini nga mga kauturan para amat-amat man makapanindahan para mag-uluadlaw karon magbugtaw ang ila sini nga mga kaupod sa balay ila mga himata preparado na ang ila sini nga mga pamahaw pero ti subong action Fred ang balila so medyo nagmulubo mag-an ang obra especially sang Iloy sang balay wala action Fred kay ti hindi nagid kinahanglan gid nga magbugtaw super temprano maglitan niya super temprano action Fred bagod nga ang kabataan mama ay hindi na nisa nga malate gid kay ma-travel pa pakato eskwelahan subong niya 5 minutes before sang klase pwede mo na mapukaw kay ang bata mangalimog lang mo brush kag manghilamos kag mag-attend sa klase kay ara na lang sa balay o kung gani mag-answer sa mga module pwede pa mapalihog ni nanay nga magpaninglo danay sa balay para bulig-bulig man action Fred na do kasadya tan-akon nga do manibag-o kagid action Fred sa new normal nga ginatawag naton tanan kay every aspect action Fred may ara kita tanan gina-consider especially nga do kadako with action Fred no general ang sakop sang sining COVID-19 mapa-birthday kan abi mapaanaran nga event miskan magkadto ka sa mall mabakal ka sang imo sini nga mga kinahanglanon may mga things ka may mga pagkabutang ka nga dapat ikonsiderar sa imo panglakaton kag pag-abot man didto kag apron Fred nakadto kita sa mall no nakita ta mismo nga ang isa ka nanay dala niya iya bata bulubanta mga 7 to 8 years old nagaayo gid nga sa gwardiya sang mall nga pasudlo ng iya bata ang iban lang Fred may mga rason may ginadala nilang ila kabataan bangod wala sang bilingan sa balay subong medyo makonsider sa aton sa mga authorities especially mga kabataan nagasakay sa pasahero nga salakyan o pod sang Iloy o kung amay nga nagalakat sa dalan pero ang iningal mga establishment action Fred super strict gid sila bangod kung makita kag madakpan na nagpasulod sila sang 15 anyos panubo sila naman action Fred ang mahalitan kay tigilayon din sila pasiradan kay hindi lang na action Fred pati ordinance hindi lang na executive order kundi mando gikan sa mga health authorities dito sa national kag mismo national IATF nga ginadumilian gid nga makagwa ang 15 anyos kanubo kag
65 pataas, Action Fred, no? Actually, Gin-adjust na gani na, Action Fred. Kung manaog kita sa modified, siguro pwede na. Yes, Action Fred. Pero subong hindi gid pwede. Pag Action Fred, pwede. Do, tayo na lang agwanta, kahit after November 30 Action Fred, may baluan ta kung pagka December 1, kung ano naman ang mangin kahamtangan, kung ano naman ang aton sini Action Fred na maabda ng Action Fred, no? Kahit kabalo kita, may mga ang pinakahalog o kung pinakagamay nga mode Action Fred, amo inang modified general community quarantine which is existing na karon sa probinsya sa Negros Occidental. Pero nakalang ko no sa gihapon may mga restriction dito sa gihapon Action Fred. Hindi suli nga tawhay. Kaya dapat ipahanumdom sa aton otoridad, ipahanumdom sa gihapon sa aton sining mga ka-action nga the virus is there, pero ang ekonomiya naton dapat na naton buligan kag para hindi man Action Fred bala malose hope ang ibang sining naton nga mga kauturan kapag kabalo bilang nga MGCQ ay pwede na base may ara, especially itong mga nadulaan ubra. Kasi Action Fred nga tungod nga mag-MGCQ, magabukas sa liwat ang aton sini nga mga mabukas ang aton siniliwat ng mga negosyo, especially bisan ang small to medium enterprises ng Action Fred, no, para makabulig man sa aton sini nga katuoran nga nadulaan sa trabaho. Kag subong man sa mga negosyante nga naapektuhan man Action Fred, no, sa COVID-19 na pandemic. Kung naibaluan mo damo sa Action Fred, through social media, may naibaluan kita nga mga establishments or entertainment pag Action Fred diri sa syudad sa Bacolod nga nagpanira, pero nakibot na lang kita nag-post sila, nabaligya na sila sa ila sini nga mga appliances Action Fred, no. Pag basta ay lado ka subo kay amo na masami naton katuan sa una sang weekend. Subong ya nagabaligya na sila sa ilang mga appliances, sa ilang mga furnitures, para at least somehow amo inang i-compensate man sang tag-iya sa mga empleyado bilang bulig na lang nga pila ka bulan nga wala Action Fred sang operations, especially entertainment industry ni bala, mga karaoke, mga videoke, mga bars Action Fred ni iban nga wala ginapanugutan. Sila gining isa man sa naigo bangod man Action Fred sa pandemya. So that's why we understand man sa aton mga ka-action nila na isa daw nadula. Usually Action Fred sa basta mag-abot sa bulan sa Desyembre abi may mga solicitation na amat-amat, pero subong niya doon na budlayan ka na Action Fred yung magpadala ng sa solicitation kahit kinanlan mo i-consider nga tanan nag-suffer Action Fred sa ginatawag na pandemya. Pero nevertheless, hindi man niya importante gid Action Fred, no, ang kwarta. Importante tiya ko naglahambal kasi sulit lang permi na ululupod kita tanan. Pero kabay pa ginapakamuyo gid Action Fred. Bisan pansit na lang na agyo kung hamon, basta tanan Action Fred, tanan equal may ara sa pag-celebrate ng Pasko Action Fred. Kuwaon tagid ina nga opportunity kahit mabasi mambarang iba na by idang December 25 okay ang iba nga ni birthday naton, ang iba naton nga mga events na pabayaan na ibang Action Fred basi mambala hindi tayo mag-celebrate na kay tingog na lang next year. Pero laing gid Action Fred basta buwara bala ang spirit of Christmas Action Fred, dira ka na lang makabawi nga mabalik man ang hope kag ang aton sini mas stronger faith pag Action Fred, especially sa pag-atubang sa mga pagtilaw samtang yari kita diri sa kalibutan. Pero Action Fred, ay actually din Action Fred, antes ko malipat may plano ka nga mag-negosyo sa SM? nga aman Di may libre mo? at saan? Oo, mga gagmay nga negosyante, pwede ka na kabutang sang stall mo o dutay mo nga baligyaan sa sulod sang tanan nga mga branch sang SM libre hasta sa bulan sang Enero. Apply na to kay magnegosyo. Yawat pa na mo libre. Talagsa ka lang siya makakita nga oportunidad nga mga 73 ka branches sang SM maghatag libre nga pagbaligya sa sulod sang ila mall hasta sa bulan sang Enero.
karami man action Fred no kay tinatagaan sang oportunidad tanatagaan sang rin action Fred ang ginaulat nga hope sang tanan na at least hindi na sila magpamensar sang ila balayran sa renta sa ila kiosko kundi gain na lang yun sila action Fred makuha na lang yun sila sa ila siniyaginan siya samtang ara dira pero kung mambalang iba na action Fred na sa mga ang iban balaki syempre di mo makontrol ang ila sinipamentsaran mambal nga basi puro na lang ni manugbaligya tanan wala na manugbakas amo na wala syempre kaya kung dumduman mo nagligad sa pag-start din sa pandemya do nag-boost direction Fred no ang ang pagbaligyan ay online ang mga RTWs nadula si Aksyon Eden. Aber, tawgan ta siya sa aton sining special communication. Okay, ara na siya. Nagbalik na siya. Aksyon Eden, come again. Yes, action Fred. Basta importante, mo to lang ginaduso ni Councilor Israel Salanga nga support local gid action Fred. Unahon gidanay aton sini nga mga produkto diri sa siyudad sa Bacolod or miskan dito man sa isla sang Panay action Fred. Kaya dapat magbinuligay kita tanan para marolling lang bro kuno action Fred ang kapital wala. Kagati makaguluginan siya ginagmay ang aton sini nga mga action para tuloy lang ang buhay. Kaya kis action Fred ang paminsaro naman sang iban subong nga pigado action Fred ang tanan do mahadlok ikaw nga especially maglakat-lakat lang dagis dalan kaya may iban naton bilang mga action presto bila share ko lang action Fred dito sa Luzon specifically sa Manila ato ang isa ka amay nadakpan action Fred nga nagpangawat sang gatas sa isa ka convenience store pero action Fred ang komento sa mga tawo ang iban simpatiya, ang iban makamalaot, galing kay ti amo ina ang inaatubang naton nga realidad sang tanan. Ang iba nagaayo nga ti ihilway niyo na lang na kay ti luman kamutanan nga may pandemya subong kung may choice lang na guro ang amay o kung may hulaman lang siya sang kwarta kung sudlan nga trabaho, hindi man siya maglambot sa amo na action Fred kuno mo nga opportunity wala akong Mangawat gatas. Oo, correct action Fred. Yung akon aksyon Eden kasimple gidang. Ang sa Pilipinas kabudlay sa aton panggobyerno. Ang tao nangawat gatas prisohon. Ang tao nangawat 2,000, 3,000 prisohon. Ang aton niya opisyal nanguot sa kaban milyon ang ginkuot libre. Ang iban ginapagwa pa sa bilangguan, pungko gyapon sa palangakuan, inaya milyon ang ginsakam sa kaban sa gobyerno. Ang ginkawat ya, kwarta sa pumuluyo, pero libre pa siya. Ang panawag sa iya, Sir gyapon kag honorable. Correct action Fred. Kasubo no? Kung diin papigado action Fred, amo pa ya ang may pinaka-list o pinakagamay action Fred na opportunity diri sa ato na syempre sa palibot naton wherein nga dapat ang mga ginbutang sa pwesto dapat magbulig na sila action Fred no pero bulig man gid sila pero tikis action Fred ang balila ang iba niya nakasilaw gid sa kwarta ang iba nagahambal nga let money do the work ang iban kwarta ang ginahimo action Fred nga kapital sa tanan nila action Fred nga panginto, pagpangilkil man, pang-abuso, kag paglabaw sa iban action Fred nga tawo. That's why kisa hindi mo man mabasol ang aton sini nga mga ka-action tuturan diri sa low level action Fred no. Nga magreklamo kag luyag nila action Fred na hear out, mabatian sila sang ilaman nga mga sentimiento. Kay di kambal nila ang maka-intindi action Fred, ang mga naghalin man mo sa pigado, na-intsindihan sang iban nga tawo, kay ti naka-intindi sila kung paano action Fred, kung ano ang sitwasyon nga walang-wala, gid bala kumbaga action Fred. Pero ting iban niya nga nagdako with a golden spoon kuno, o ang iban pa maghambal, hindi gina-action Fred mabatyaga, intsindihan. Ang mga nabatyagan man, kag na-experiensyahan sang diri sa ato action Fred,
sang aton mga kauturan. Pero dalong ko lang ni Action Fred no kay dos nagsubo-subo man kay nagpositibo man iya sa COVID-19 ang frontliner nga naka-close contact sang Kabankalan Assistant City Engineer nga napatay sa COVID-19 sa tong Nobyembre 15. Ini siya among isa ka 32 anyos nga lalaki sang barangay Talubangi, Kabankalan. Ti sa record gani Action Fred sang City Health Office ang syudad, ini nga frontliner gali ang nagsugat sa puloy-an sang assistant engineer agod dalon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital diri sa syudad sang Bacolod. Nobyembre 16 tugtog 19, siya ang ginpaidalom sa strikto nga home quarantine kag ginkuhaan sang RT-PCR test kadtong Nobyembre 20. Pagka November 23 ukon kahapon nga adlaw sang nagwa ang resulta sa diin ini ang nagpositibo sa COVID-19 kag di ko madumduman ang napatay nga assistant city engineer ang nagbatsyag sang masakit nga diabetes kag hypertension Action Fred kagamo ang ikapito nga COVID-19 death sa Kabankalan kag kahapon Action Fred no do halos nagdugang kag nagdamo pagid ang kaso sang COVID-19 dito sa Kabankalan kay ti we understand Action Fred paghambal daan niya nga may close contact dayon di maumpisa ang local transmission do kumbaga wala tamang ginapay ngayon case Action Fred pero do expected nga madamo naman ang COVID-19 case sa isa ka lugar pero importante may mga asymptomatic Action Fred daw kag tibot silingon mabatuan gid yan nila ang ginatawag nga virus Action Fred ang iba niya nabudlayan malang bangod may mga comorbidity amoy na padayon ang pagpahanumdum sang aton sining mga health officials nga dapat sa mga senior citizens naton sa may mga comorbidity sa mga nagabusong sa may mga maintenance na abi paiway gid nga magsigi kagwa magsigi ka pambalay kung kadto dito hindi mo man mapunggan may mga events gyapon Action Fred nga ginahiwat pasikreto lang abi or ara lang sila sining mga balay para hindi lang Action Fred basiro gid kumbaga ang selebrasyon abi pero that's why nahambalila ko hindi ka man lang to important person hindi ka man lang to sang siling nga daw kinahanglan gid ginapangabay nga magstay at home kag di ari naman may ara naman Action Fred sa 95% nga ka-epektibong COVID-19 vaccine nga iya sang Pfizer kag BioNTech nga kompanya kabay pa nga mapanagtag nga Action Fred equally kag kabay pa nga ini na Action Fred ang pamaagi ini na ang solusyon sa problema sang kalibutan Action Fred. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox Eden Aboso. Una sa balitaw na section sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Sa panahon sang pandemya, ang krisis ti pangkalibutanon, pangabuhi, mabulubudlay. Bisan na Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Panamyaw, sa tuntag palamati baw, ako, maldita, Portiba. Sinungalan mo gani? Taga Hong Kong ini siya, monitor kay Chudusio Lame, kay Dako D, good morning, kay SJ Ganhe, ba, Switzerland ini siya, monitor si Vanessa Mayo sa Minnesota. Ba, kamusta da? Tugnaw gyapon, hapon da subong, no? Sa Minnesota. Kay Ila Natibuok Ihina, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Rune Sidayon Gordon, kay Miriam Panagiton, kay Andreo Benedicto, kay Cristina Tina, kay Pilinura Oliveros, good morning, kay Nida Beliute Olarte. Nauna nga utong sa ngaton pagpulo panamyaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa
nabawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Patrona, bao puwerte no? Ang halit sa agrikultura kag impra ang nag-agi nga bagyo. Sus nagdangat na sa 12.8 bilyones suno sa report sang aton gobyerno. Pinakaulihing nga report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nagapakita nga ang halit sa impra bao nagdangat sa 8.69 bilyones. Ang Cagayan Valley amo ang ginigo na halitan dako sang daw mga 5 bilyones. Samtang ang Bicol nakaangkon sang 1.85 bilyones sa total nga kalitan sa ila infrastructure. Sa Bilog kag iban nga riyon sa Luzon, ang NDRRMC nagpalayag nga mga 88,700 kapuluyan ang nagkalaguba. Sa amo man nga report kinabulubanta nga ang halit dala sang bagyong si Ulysses sa agrikultura nagdangat 4.2 bilyones. Mga sobra 3.8 milyones kapumuluyo o kon 832,467 kapamilya ang rekta apektado sang bagyo. Sa among kadamuon 140,000 kapumuluyo ang ara pa sa 70 o kon 723 ka evacuation center. Nagahulat mga ibalik sila puluyan purti nga halit. Terrible. May COVID-19 na, may bagyo pa. Purti. Grabing arangkada sang bagyo. Hindi ilang milyon, bilyon ang ginbilin nga kalitan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36. Ikaduwa nga hutong sa aton pagpulumanamyaw kay Alex Puentes. Good morning man. Kay Lane Mitugua. Kay Milben Peñapel. Dira kay Lilia Liabe. Kay Erne Odasco Lidas. Good morning lang. May lang nga pag-upod sa aton karon nga kaagahon. Ari anay ho. Sa aton mga utod bala, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon kinahanglan naton ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong kailangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga ang katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ninatabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon kadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Kamusta na ang aton mga utod? Dali na gid lang. Gahawa-hawa na ang aton pangginawa. Masulod na. Dugay-dugay ang bulan sang Disyembre. Pag-abot sang tuig 2021, mainit na ang binalbalanay sigurado sa politika. Inaya por sigurado. Gaplastar na ang iban gani kampanya na sa palibot sa ilang mga distrito, kabanuhanan kag kasyudaran. Ang mainit ni nga hulat-hulaton ta kung ano ang matabo, sino ang ibandira sa nagkalain-lain nga mga partido politikal sa pagka-presidente. Tapos ng termino ni Presidente Rodrigo Duterte 2022. Sino ang next in rank? Sino ang luyag mangin masunod nga presidente sang pungsod Pilipinas? Sino ayan? Madamo sang mga ngalan nga subong ara nagaidas na ang posibilidad magapapili presidente pagkatapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Puwerte. Subong pa lang niya, ginabalbal na ang Vice Presidente. Si Vice President Leni Robredo, hindi man madiskwento mo nga posibilidad basik umarang ka man sa pagka-presidente. Bongbong Marcos, sigurado man nga amat-amat nagatuhaw ang ngalan nga may posibilidad mag-aarang ka presidente. Sara Duterte, Mayor san Davao, ginakuno-kuno kag ginasugyot na sa iya ka partido nga magapapili presidente. So, damo siguro ang magapilak sa ila kapalaran sa pagka-presidente sa tuig 2022. Mabalanta na sa second quarter sa tuig 2021 kay mainit kag madata na sina ang kampanyahanay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na, morning lada. Kay Mon Lisay, kay Evelyn ni Pamusino, si Nilia Magluyan Tolico, good morning man. Kay Jose Mungkal Torilla, kay Elmer Bailon Baron, good morning. May lang nga pag-upod sa aton
karon nga kaagahon. Maini kay ang pila naton ka mga utod, bisan paano upod-upod lang kita tagsa ka kaagahon para talunsay ang aton sini pagpangalagad. Si Engineer Mungkada gabugtaw na ni sang Celine Holmes. Good morning man kay Bitilaw sa Binalbagan. Si Ruben Tampos mapisa ni siya nga head sang LTO. Halos adlaw-adlaw laga pahuway sa pag-implementar sa mga pagsulundan sa mga dalanon. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, good morning man. Kay pare Remias Arroyo, gapangapi ka na da. Maila na nga pagpulo pangapi Dira kay pare Erning Horilia, good morning man. Kay Nini Patos Burgos da, gatakang-takang ka na da. Morning lang. Subuman kay Nick Barca, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon, Joel Perido, Roger Aguirre, Lori Aporado, Jubert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Boni Advincula, kay Bibitan, kay Jerome Solinap. Oy, may ara kita kaladtuan tiksanay lang kita kon diin kita magakinit-anay. Posible guro Sabado para makatipon-tipon kita, padulong kita dito Upod man ta sa kalisod sang isa naton kaabyan nga nagtaliwan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na sa panahon sang pandemya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Samtang may pandemic, ang iba niya ginagamit nila ini. Ang pandemic nga ni, agon nga makalusot ang mga illegal nga mga buluwaton. Sa likod sang kampanya, sang Administrasyon Duterte, ang ginapasibangdan na sa madamo nga mga extrajudicial killing, pero wala untat ini siya nga gaarangkada sa illegal nga droga. Dosunlog man, samtang porte kaipit ang pagbantay, salakay dire, salakay dito, porte gyapon, gaaso ang agi. Milyon ang nagasulod nga syabo sa pungsod Pilipinas. Porting produksyon sang syabo, no? Amo nang siling ko ba? Nga siling sang presidente, tapnaon niya. Ang ako niya, mapustaman ako nga matapos lang ang iya administrasyon, hindi niya mapapas ang mga illegal nga bagay. Sa illegal may money. Sa illegal ang kapital mo kulba lang. Kung hindi ka madakpan, milyon ang money mo. Kung madakpan ka, ilupot ka sa bilangguan. Sa sulod sang bilangguan, dito, padayon ang negosyo sang syabo. Makatilingala, no? Sa sulod na, sa bilangguan, ato pa dito, ang gindakop nga mga drug lord, ang gindakop nga nagapatubas kag
nagabaligya siya bo. Padayon ang baligyanay, pamangkuton mo nagkaladakpan, din kagakwa sa imo sini, nga mga ginabaligya nga illegal nga droga niya sa sulod sang Muntinlupa. Puerte. Uy, labay man ang akon. Kundi may mga ara da sa sulod sang Muntinlupa. Aton lang ni, mga aligasyon bala. Ang iba na nga mga kilalang kilalagid, ginpagwa. Ano sila sagwa? Ginhimo sila nga amo ang nagapanumba sa mga illegalista. Tuod na, aton-aton na mga aligasyon na nga pila ka mga kilala nga personalidad ang ginapagwa hungod sa bilangguan, agod gamiton, amo ini sila ang mga tao nga nagkakilala kung kadaysin o dire ang mga illegalista. Kag amo man ini sila suno sa ligasyon ang mga tao nga nagapanumba. Halong! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe. Cecilia Olio, kay Jinkin Emperado Indico, ba si Joel Orbino, nagamonitor sa Adelaide. Kamusta da sa Adelaide? Asini nga mga chimpo, relax na makadali, mabalik ako dugay-dugay, unahon ko lang ni, ang 5 minutos nga paid program. Ini magalin ha, balikay pa kita. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kailangan Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na morning lang kay Estilier Eprelen, kay Jocelyn Calabaan, kay Alex Montisa. Good morning man. Diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, Gobernador Lacson nagsaksi sa inaugurasyon sang COVID-19 laboratory sa Riverside Medical Center. Balita Kapitolyo. Detalye ni upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Isa lamang si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga nagsaksi ako nagatambong sa blessing kag inaugurasyon sang Molecular Biology Laboratory sa Riverside Medical Center Incorporated. Mayangot sa COVID-19. Nangayon nakaupod sang gobernador ang mga opisyal sang among pribado nga bulungan. Bacolod City Administrator M. Ang kag ang taga-DOH Region 6 nga si Dr. Elizabeth Altamira. Nabaluan nga hindi lamang ining Molecular Biology Laboratory ang ginabuksan diri sa may syudad sa Bacolod kundi madabo-dabo naman bangod ko maduduman ang Philippine Red Cross sa Negros Occidental ang nagabukas man sang ilas dili kaugalingon nga laboratorio ginsundan sang Bacolod Queen of Mercy Hospital kag ang sabahin sang
hospital man diri sa Bacolod, mayaraman sang kaugalingon nga government-funded level 3 biosafety laboratory ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Bret Hart Tunato, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19.
Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik Sa ni Sonia Baira Sang Rosal Takuling, kay Dodge Dalida, good morning. Oy, antes ako malipat, basi ibla sa mga abyan naton nga daw ginakulbaan ka kung may kapan kang... Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Uy, sa aton mga kabyanan nga nagamonitor, diri kita ho, basi kung ginahulat ninyo ini. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap daton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw, una nga bula, 13-22. Una nga bula, resulta 13 kag 22. Second draw, ikaduha nga bula, 17-32. Ikaduha nga bula, resulta 17 kag 32. Third draw, ikatatlo nga bula, 11-37. Ikatatlo nga bula, 11 kag 37. Diretso kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita, ang jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 4, 54, 25, 35, 12, 15. Resulta 655 4, 54, 25, 35, 12 kag 15. Sa ilo kita 645, dako-dako na jackpot, 105,949,502. Kombinasyon in any order 38, 5, 8, 40, 27, 26. Kombinasyon sang 645, 38, 5, 8, 40, 27 kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni Huraton laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Ay nag-file kuno kaso bato kay Doktora Carmila Hinsule. Aber, upod kita kay Aksyon An Dipensor. Aksyon An, please go ahead.
Maayong agaksyon na Fred ginpasakaan sa National Bureau of Investigation o NBI ang Bacolod City Health Officer angot sa ginaligar discrepancy sa pag-report sa COVID-19 results sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa Emergency Operation Center sa syudad. Ginpangabay ni NBI Bacolod Chief Renwa Baldovino sa Prosecutor's Office nga pasakaan sa kaso si Dr. Maria Carmela Hinsoli bangod sa paglapas sang duha ka layi nga iniginalakipan sa Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act kag Bayanihan to Recover as One Act. Ang reklamo bato kay Hinsoli ginhimo kasunod sang pangabay ni Melquiades Feliciano, ang retired general kag deputy chief for the Visayas National Action Plan against COVID-19 nga madumduman ti nagtenera diri sa Bacolod agud man nga makabulig agud iya nga mapahagan-hagan ang kaso sang COVID-19 diri sa syudad. Si Feliciano amo nanawagan sang full investigation angot sa sining discrepancies may kang tanan sa numero sa nga test nga ginapatigayon kag ang matuod man nga datos nga nakolekta sa daily basis halin sa hospital laboratory kag Epidemiological Surveillance Unit sang City Health Office. Balita sa City Hall, una sa balita una sa Aksyon, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Muning mada kay Warlito Nisha. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot kay kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila.
Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, gaway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Kay Joy Barillas Cosculwela nga mamangkot siya niya sano ang second batch ang Operation Tulong. Sige lang mama, kay kon may ara pahibalon na kamo paagi sa kahanginan. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyo. Las 5:42, standby anay, dali gid lang. Ot doon ta makadali ang aton sining paid program sa isa ka plus report nga patigayunon sang patrol rekta dito sa Valladolid. Ginaman ni Action Eden Aboso. Action Eden! Action na Fred live kita di karono sa bahin sang Purok Katilingban, Barangay Sagwa, Banwa, sakop sang Banwa sang Valladolid. Kunin isa naman Action Fred ka aksidente ang nagluntad sa dalanon, involvado dire ang
duha ka mga truck action Fred, specifically duha ka wing van kag nagkalayo kung nagkarab-karab na action Fred, nasunog gid ang duha ka van. Ang isa totally burned gid action Fred, ang isa naman niya ang sa atubang niya ang nasunog, pero nagresulta tanan sa pagkapatay sang 4 ka mga persona action Fred. Lunsay driver kag pahinante sang duha ka van, amo ni sila action Fred ang nagkalamatay. Pero Actually din, action Fred, klaruhon ta. Hindi bungguanay ko di nasunog. nagbungguanay sila una action Fred. Nagbungguanay, nagkarab-karab, nasunog. Ano ini nga mga salakyan? Mga wing van ni sila action Fred, pero suno sa aton nga kapulisan, wala pa sila sang kabalo, wala pa nila na usisa kung ano action Fred ang karga sang sini nga mga van. Bangod nga wala man sila kabalo kung sino gid ni ang ginsugudan sang pagkalayo action Fred kapag kasunog sang duha ka van. Ano oras nagluntad? Alas 12 action Fred sang tugang gabi nagluntad, pero wala gid lamang madugay nakuha ang duha ka mga action Fred, duha ka bangkay sang sining van action Fred nga sunog gid kaayo, no. Pero na-identify nila sa nagapangabayon action Fred daton nga kapulisan nga kung sino nakabati action Fred, no, ang isakay sang isa ka van amo ini ang mag-utod nga si Wendell kag Carlo Larios action Fred. Again, Wendell kag Carlo Larios, lunsay residente sang Mabinay, Negros Oriental. Bale nagatraverse ni sila action Fred gikan sur padulong norte nga direksyon, samtang ang isa naman niya action Fred north to south direction. So gina-imbestigahan pa sa aton ni sini nga kapulisan kung paano gid nagluntad ang ini nga accident action Fred, kag kung ano bala ang karga sa sini nga mga van kay ti nasunog gilayon action Fred mo pagbungkuan na iti malas 12 isang gabi. Although nga ti kung madumduman mo akong ma-picture out mo action Fred ari na di ayon sa kurbada kag may mga poste man, pero wala kita-kita action Fred sang mga street lights ti hambal sang iban di usually mga action Fred, no, dulom-dulom ang ining area given last 12 na sang gabi sila man nagabiyahe. Pero sinina alas 5 sang aga no naglabot 5 hours ang ila sini operation action Fred para ma-retrieve ang bangkay sang sini mga sang nabilin nga duha nga persona kay nauna na to action Fred kay inang isa. Kay amoy ni action Fred ang iban gin-cutter pa na dalaan pa kung ano action Fred, no, ng mga materyales. Ano nga mga machines nga makabukas ang siningawing van action Fred. Ang silingon action Eden, ang duwa wala pa makuha. Nakuha na pag-ugid lamang action Fred. Amon nakuha. Pilan ko di 4? Yes, action Fred. Una tong duwa. Ang duwa bago lang nakakuha naman. Nakuha na. Yes, action Fred. Kaya mo halin alas 12 kagabi hasta subong na lang action Fred nga aga kay ang ila sini action Fred nga pag retrieve sang bangkay. Ti subong ha sa aton gali mga caption ang sini nga oras ang from Bacolod going direction Fred sa sur. Ginapangabay nga ti maglibot sila danay kay hindi diri sila kalabay sa banwa sa Valladolid. Oo, action na Fred, dati kay ginsirad-an giding dalan ari gidaan sa kurbada, no, sirado. Action Fred live sa karon with Captain Benuman, Wilfredo Benuman nga Hepe Action Fred sa Valladolid PNP. Pangabayon talaga. Sir, good morning. Ano lang kami sir sa about sa accident nga nagluntad pala sir. Sini nga kagahon. Mga what time hindi gali sir? More or less mga 12:15 AM agenda November 24. May traffic accident kita nga natabo diri sa area sa Valladolid Action Area. Sir, ano ginigan? Sir, nga mga vans, ano gini sir, mga involved nga mga vehicles? Ang taon naton, isuso ni siya nga mga wing van, both ang isa ka wing van nga from south to north, amo ni siya ang nag-agaw dalan sang wing van na going from north to south nga wing van. Okay, ang actually action Fred kurbada ginida nga area sir, no? Sa kag-accident prone area na di siya action event sunod sa mga katigulangan nga naistorya man naton.
Sir, most probably, head-on gini, sir, ang Yes, head-on good siya makita ninyo ang foul. Before naton nakuha ang bangkay sang boat nga mga victim, gingamitan siyang bolt cutter, gingamitan siya nga sipilin through the help man sa aton mga rescuer. Nagapasalamat man kami gali sa mga nearby municipality, Pulumandan, San Enrique, fire stations, kag mga rescue. At the same time, ang Bago City Fire Station sa pagpamuno sa Provincial Fire Marshal nga si Major Siloso nga nagbulig man kag ang disaster rescue sang bago nga nagbulig. Actually din, ang akon very own nga Valladolid Fire Station sa pagpamuno ni Chief of Misana. Yes, Action Fred. palihog pamangkot abe, head-on koalisyon ini. Pamangkot abi siya nga badasig ang dalagan kag nga nagtuhaw ang sunog. Action Fred, actually, pag head-on collision, na siguro nataktas ang fuel tank at dito na ignite. Action Fred. Okay, actually din isa na lang. Pag ignite ka nagtuhaw ang sunog, paano nga wala makagwa ining magtimbang ang mga pasahero sa duha ka van? Action Fred, wala na sila kagwa. It's because na-effect na sila sa sulod sang ila mga salakyan na Action Fred. Actually din, Gwen. Yes, sir, unidentified bigyapon ang karga sang ang pahinante kay driver ang nag-agaw dalan. Ang nagagaw dalan, identify na. Ang driver si Wendell Larios, Icasires, 37 years old. At ang iya helper, ang si Carlo Larios, Icasires, 26 years old. Magutod din sila kag residente siyang barangay Pandanon, Mabinay, Negros Oriental. Sir, bali, ang sa sunog, ginikaayo, sir nga ban, amuning unidentified pa. Sila ni sir ang going Bacolod. Hindi, sila ni from Bacolod, going south. Oh, pero do sila, gini sir, no, ang... ready sila sa dalan nila. Oo, sila ni, ang mga Larios, gili sir, ang nag-agaw sang... Yes, kung makita natin nila. Oh, sir, di ni ginala, sir, ang mga unidentified nga bangkay, basi yung mga nakabati? Ang unidentified nga bangkay, gindala ini sa Laguna Funeral Home sa Bago City. Amo na ang nag-appeal man ko Action Fred sa kung sino nakakilala sang Puso Super Great close van, color white, nagabering ini siyang plate number MEH4613 nga magpalapit lang sa Valladolid Police Station agad nga ma-identify natin kung sinong driver kad pahinante siyang sininga truck. Sir, lastly, sir, ang mga Lario, sir, diyan ginala. Dito man sa Laguna Funeral Homes. Sir, may mga nagapamangkot, mga motorista na to na going south sa alas di sila, sir, pwede makalabay sa area? Siguro less than an hour lang. Pina-clear lang natin ang mga debris. Ang aton fire, nag-refill pa. Kada ma-flashing pagkitanay. Pag clear na, wala na sa mga debris di sa dalan, maski may mga obstruction, amo na nga batag man kami advisory nga ang mga motorista from Bacolod going south before ini siya sang crossing Tabaw, kag kung halin ka naman south going to Bacolod, after ni siya sang crossing Tabaw, maghinay-hinay kita dire kay may mga tracking dire nga nasunog nga ari pa sa kilidalan kag mabulubudlayan pa kita ni nga maghimos. Sir, madam, magiging salamat. Action Fred, Captain Wilfredo Benuman, Action Fred, ang OIC karon sa Valladolid PNP. Kagati, Okay, na dula si Action Edin tawagan ta siya sa aton special communication. Gina-recap naton isa ka aksidente. Nagbungguan ay duwa ka van, apat ang patay, ang duwa kilala na, ang duwa usisa pa sang kapulisan, ginatag ng plate number, kontinuo nagamonitor, palihog padulong lang dira sa Banwasang Valladolid. Balik kita kay Action Edin. Action Edin, come again. yes, Action Fred, sa liwat, no, nagapangabay si Captain Wilfredo Benuman sa mga
nakakilala action Fred sa sakay sang Sir MH, ano to ganit, sir? MAH 4613 action Fred, no, nga mga sakay ay unidentified ni sila. Kahit nagpangayo man sa bulig atong kapulisan na para at least somehow kadtuan action Fred sa ila pamilya. So grabe man action Fred, no, ang bantay di kag ang pag-process ang aton kining kapulisan, BFP kag other action Fred nga mga enforcement agencies action Fred nga nag kadto diri sa area para mabuligan nga makuha ni action Fred ang mga bangkay hamak mula 12 tapos mga 5:30 nakuha action Fred ang bangkay sang mag-utod do nga Larios nga halin sa sur going north nga direksyon kag initially sila ni action Fred ang nag-agaw sang dalan sang van sang wing van nga halin na norte padulong sur nga direksyon kundiin ang pahinante kag ang driver ang still unidentified. Action din. Action Fred. Instruction dire sa base control o saon, hindi pagalinan, tub-tub, hindi naton makilala atong duwa nga wala pa nahingadlan agnalan para sa benepisyo sang mga paryente, kilala sining mga biktima para mapalinto naton ang madali nga impormasyon. Yes, para action Fred, kay actually dako hambal ni Captain Benoman nga ni Kaina dako gid nga bulig nga ari man ang presence ng media diri mismo sa area bangod nga wala action Fred sa mga license nga na-recover na bangod tama kasunog ang wing van sa nga ginasakyan sa mga duha ka unidentified action Fred nga mga persona. Kay actually ang ginasakyan nga van makumakita uda sa aton live ang ginasakyan nga van sang mag-utod nga Larios action Fred sa tubang lang ya ang sunog. Medyo hindi man niya totally gid action Fred ni sunog, may mga na-recover pa sila nga mga documents kundiin naka-identify sila. Samtang ang isa action Fred ya totally gid action Fred sunog gid ya ang wing van nga ginasakyan sang duha ka unidentified nga mga persona. Action din. Action Fred. Makita naton kung amo ni ka grabe sa pagbungguan ay posibilidad ang magtimbang nga bahin madasig ang pagpadalagan. Ang impact porke nga naipit sila nga wala sila matagwa sa among ban. Kay kung hindi madasig, kung hinay lang, ang pagbungguan ay posible nakagwa ini sila. Siguro, porte kadasig, paglupok, pag head-on collision, nag-awas ang gasolina, dinakop sang kalayo, amo ina nga nasunog ang duha ka ban, kag wala na makagwa ining magtimbang nga bahin nga may ara nagadala tag duha ka mga personalidad. Posible gid action Fred galing kay wala gid siling sang may mga saksi gid sa area given nga alas 12 na sang tunggang gabi, although nga madamo action Fred sang panimalay nga ari dire action Fred kay higad gini sang dalan na may mga panimalay gid sa higad action Fred, no. Pero baloon ta lang karon sa dugang pagid nga investigasyon sang atong mga kapulisan nga ari di sa gihapon action Fred sa area almost kun more than 5 hours na action Fred para nga maproseso ang lugar sang insidente, sa aksidente I mean, kagati ginapangabay gid ang aton sinima action nga hindi didanay makalabay for less than an hour action Fred, no. Ang mga halin Bacolod going south kag Subong man ang gikan south going naman action Fred sa north. So actually din pananglitan may mga pamilya na nakabati kay sigurado kung ibalaan kanabatian ng plate number sigurado mapadulong dila sa Valladolid pag-abot sa pamilya diin sila madiretso diin nga punerarya gindala Lagunda action Fred diin na sa ano to Lagunday Funeral Home sa diin na yun. Much better action Fred, no, nga makadto sila sa Valladolid PNP para ma-assist man sa aton sininga kapulisan. So sa liwat sa aton mga action unidentified ang driver kag pahinante sang wing van nga may plaka MAH 4613 samtang ang sakay naman sa MCK 1757 amo ini sanday Wendell kag Carlo Larios action Fred lungsay residente sang Mabinay, Negros Oriental.
Action Fred, sige, unta lang ang aton sini nga FB Live samtang ti mabalik lang kita karon sa imo or sa other news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Kung may development kag basi makilala Action Fred o kung may mga nakabati na nga mata kag makapalapit nga pamilya Action Fred sa mga nangin biktima sang sini nga road accident naman Action Fred. Action Eden, close ang dalan. Ano ang advice nila? Advice Action Fred. Bacolod to South. Let's wait ko Action Fred mga 30 minutes to 1 hour. Kasi gina-clear naman din ang mga debris sa nagluntad nga accident Action Fred para makalabay na ang aton sini nga mga ka-aksyon. Ang silingon, haling dira sa Bacolod, padulong sa SOR, wala ka iban nga agyan dira lang. Kung pwede Action Fred dito ka before Tabaw Action Fred malibot kagid dito sa may La Carlota para makalabay ka kung subong ka nga inoras mabiyahe. Pero ti dugay-dugay Action Fred kung maklear na ding dalan kay ti ginbasyahan naman sang aton sini nga mga BFP personnel kag gintahigad naman ang wing van mahimo na posible na makalabay Action Fred after an hour siguro kuno Action Fred ang naman. Isa ka oras posible na. Yes, para Action Fred. Kagati, kung makita mo di actually, after ni nga ma-open dalan, most probably super traffic ko na direction Fred. Bangod kagina, gani, nagkuhan kita Naglakat kita Action Fred, medyo sobra mga 1 kilometer Action Fred mo, nga naglakat-lakat na danay. Bangod, super traffic, kagkadamo Action Fred, sang tracking na nagpundo. Kaya tikabalo naman kita, usually ang mga tracking nga may karga tubo abe, nagabiyahe mga amo nga oras. Wala gid sila Action Fred na hamper gid sini ang ila sini nga biyahe. Maud man sa nagluntad nga aksidente. Sento da karon Action Fred no kung ano kalaba ang mga naga-parking na lang din nga truck sa lane sang halin sa Bacolod Action Fred going naman sa south direction. Kung malaragway ta sa atong tagbalamati magsiling ka, nga hindi pa sabol, hindi pa kaagi, ang silingon ining duha ka ban nga ni ara gid sa tunga dalan. Kaina Action Fred, pero subong ti napahigad na o galing kay ti sunog kay Captain Benuman gina-clear pa gid ang area kay ti wala labot Action Fred na sunog, may mga debris pa sang truck Action Fred nga ari sa dalan. That's why need man ang BFP personnel naton nga mag papiswit di Action Fred sang tubig sa dalan para mag-clear gid Action Fred kagati wala na sang mga debris nga mahimo pa makakos pa da sang other accident Action Fred pagkapilas man sang iban nga mga persona nga ari diri sa area. Okay. Sige. Action Fred live diri sa gihapon sa Banwasang Valladolid ni naman si Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time lasais angan-anganon ta ang pagbalik sa aton patrol. Ilapahanom do mga tontag palamati, nahatag na ang mga plate number, ang duha kilala na. Ang duha sa isa kaban wala pa makilala. So kung nakalabot na sa mga igtalupangod sa ngimata, sining duha nga wala makilala, ang plate number padulong lang dira sa PNP sa Valladolid sa dugang nga impormasyon. Ang dugang sini nga mga detalye sining makasiligni naman nga aksidente sa dalan bantayan dire sa Action Radio. Hindi naton ini pagdulugan tubtob hindi makumplito ang detalye. Meanwhile, standby anay sa masunod naton nga programa Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita.